Ang edukasyon isa ka matahom kag isa ka balaan nga buluhaton. Nga ini amo siya ang reflection sang dagway kag katahuman sang manunuga nga mo ang Ginoo. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon busisi sang aton nga leksyon. Kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong nga masunson nga host. Kag sa siningat-tion ari mga kauturan, ako nalipay gid and I am very excited. May duha kita ka mga batan-on nga mga manunudlo naton diri sa CPAC. Ang akon una ipakilala sa inyo si Ma'am Giselle Ann Dipilio, originally coming from Dumaguete, Negros Oriental. Siya isa sang atong manunudlo diri sa aton nga School of Arts, Sciences and Education. Kag kabay pa nga ang Dios magaupod sa aton tanan while Ma'am Dipilio will be with us right now. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Happy Sabbath, everyone. Yes. Again, I am Giselle Ann Dipilio. Ay isa ka manunudlo sa School of Arts, Sciences and Education diri sa Central Philippine Adventist College. Yeah. Thank you, Gid, Pastor, for having me diri sa aton nga pagtuon subong sa pag-discuss sa aton lesson. Yes, kanami gin ma'am sa imong nga smile. Yeah. I hope nga we will enjoy discussing the lesson. Kag sa tupad niya, ako ni pakilala sa inyo originally diri ginanataw si CPAC diri nagdako kag subong isa siya ka maestro sa aton nga School of Arts, Sciences and Education. Wala sang iban si Sir Rene Clint Vidal. Yes sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlawan, Pastor. Nagapasalamat gid ako nga nakasulod ko din nga opportunity nga natagaan ko sa opportunity nga maka-upod sa sining discussion. Kag ako gali ay isa ka maestro sa music diri sa Simpak. Yes, and that's correct. Sorry nang gid sa wala na kon atag. Yes, si Sir Vidal is graduate sa music, Bachelor of Music diri sa CPAC. Kag nagatudlo siya sa music. That's why kamo mga kauturan nga gusto magpatudlo sa iya, pwede lang mag-text sa iya kag mag-message. Okay, but anyway, ang kanami lang gid kay these people are in the School of Sciences and Arts and Education in which amo na ang aton nga leksyon, lesson 10. Apang sa hindi pa kita Ma'am Giselle and Sir Clint, ako na naitamyawon ining mga kauturan nga masunso nagapamati. Labi na gid sa Ruas Isday Church, si Mr. and Mrs. Ray Asihas and family, Mr. and Mrs. Dan Delphine and family, Mr. and Mrs. Tony Canaya Sr. and family, Mr. and Mrs. Jimeno Alihaga and family, Mr. and Mrs. Romer and family, Sister Nining Clavero and family, and then si Ma'am Rachel Hukaban and family, ang mga Duran family, and then si Ma'am Ophelia and Ophelia Fabila and family. Kag ang ilang district pastor si Mr. and Mrs. Oliver Isler. Ang Dios pakamayo sa aton nga tanan sa sining simana. Okay. Akon pangabayon si Sir Rene Clint sa pagbasa sang teksto apang sa hindi pa aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo.
Sa siningat iyon kami Ginoo nagapasalamat gid nga ika upod namon sa amon nga pagtuon subong kabay pang ang balaan nga espiritu magagamit sa amon sa siningat iyon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, sir. Oh. Okay, ang teksto para sa subong nga semana is makita sa Salmo, mga Salmo chapter 19 verse 1. Ang mga langit nagapahayag sang himaya sang Dios, kag ang kahawaan nagapakita sang binuhatan sang iya mga kamot. Yes, salamat Sir Clint katahom sa aton nga teksto sa Psalms 19 verse 1. Ma'am Giselle and Sir Clint, education in arts and sciences. Ang edukasyon dira sa sensya kag sa katahom sa arts. I do not know ang arts sa Ilonggo kung ano naton pag-translate. But anyway, we all understand about arts. Ina siya beauty o kung katahom. And then we know science is a set of order that we have to follow. That's why amo na nga mayara gani kita nga mga kurso nga Bachelor of Science in Education, in Science in Nursing, and then Bachelor of Arts in Music, okay, ang theology mo man Bachelor of Arts, okay, and theology na kung kaysa ma-confuse kita anong diferensya sang arts o nga ini nga klase kurso arts ni siya, ang ini siya nga klase kurso science ni siya, okay, but nevertheless we know nga may similarity siya kag may little nga difference siya. Art is a set of beauty nga atong makita. Ang science naman daw isa ka pattern, isa ka order nga imo. That's why when you become a nurse, when you become a educational major, may gina-follow da nga mga principles of teaching, principles of nursing, of caring. Ang art naman niya may beauty. Okay, Bachelor of Arts in Music. So because music is beauty and that's it. So amo na siya. So ang aton sentro karon is about education in arts and sciences. Okay. Sa aton nga Sunday nga election. Akon pa nga unahon pamangkot gid si Ma'am Giselle Ann. Yes, the Lord alone. Ano di ma'am ang nakita nimo sa aton nga Sunday nga election? Sa pagtuon ko, Pastor, Yep. ang punto gid siguro sa may Sunday nga pagtuon naton nga sa pagtuga sang kalibutan, makita gid naton nga bisan ano nga creation, kita man nga tawo or makadto ta sa mga tanom or bisan sa iban nga mga kahayupan, makita gid naton nga may ara gid designer, Yes. may ara gid creator. Kanami, yeah. Oo, Pastor. Nga ina nga creator kag ina nga designer na makita mo sa iya nga work, Yes, sa iya nga Pastor. binuhatan, sa iya nga creation. Sir Clint, may kadugang ka. Yeah. Yeah, so amo man siya no sa arts kay makita mo gid nga for example ang isa ka artist kung maghimo siya sang isa ka artwork usually gabasikin na sa iyang character Yeah. so how he paano niya nakita ang kalibutan or the surrounding artworks na Yeah. iyang himuon. So bali sa creations ang Ginoo makita tagid kung ano ang iya balang nga character. Kanami sir sa imo gid nga punto nga dira naton makita ang character sang Ginoo. Pareho sa imo Sir Clint, we are music. Okay, ang kanta nga imo ginakanta kinatudlo ga-reflect na sa imong character sir mo. Kay kung against na sa imong will ang ginakanta, you cannot perform nicely. Libagon guro ka o kung hindi manami. Kay di when you sing, you have to have a nice inang expression of kwan, and then ang imo nga ginakanta at least halin gid sa imo nga tagipusoon sa kasing-kasing nga you feel really the message of the song, or else hindi mo ma-reflect ang mensahe sang kanta. Amo man na ang Ginoo, makita naton ang karakter sang Ginoo sa iya nga nabuhat, sa iya sa kanami ang combination of the colors
na makita naton ang katahom. Okay, Ma'am Giselle, subong gani matahom gyapon ang creation, pero ano pagidayhan sang una nga wala pang sala. Yes, Oo, yes ma'am. Go Pastor, ahead. makita gid naton nga ang halakan nami gid. Wonderful though kung ano undescribable, hindi naton ma-describe in words. Ano paayhan nga Yep. perfect pagid ang Oo, tanan. sang wala pang sala, no. And that is the work of education, Sir Clint and Sir Ma'am Giselle. Nga ibalik naton ina nga beauty dito sa Garden sang Eden. Nga one day we can experience ay amo gali ning Garden sang Eden katahom gali. And that's the work of education. Okay, nga education in science and in arts. Nga pinagi sa arts, pinagi sa beauty, sa science, mabalik naton ang pag-restore sang lost image sang Ginoo. And then ang aton nga Sunday nga leksyon nagahambal siya nga God alone, nga wala na sang iban. Ang Ginoo lang gid makahimo sini. And only God. May kanta na sir, no? God alone. God Oh, alone. yes. God and God Nga alone. only God ang makahatag sina nga klase sang concept, klase sang beauty, kag klase nga art nga makita naton sa iyang creation. And then ang creation speaks about God. May mga question gani Sir Clint and Ma'am Giselle nga how can we prove that there is God? Kaya ang Biblia naghambal there is God. But that is the Bible. Oh, how can we, aside from the Bible, how can we prove that there is God, that there is really a creator? And then, ang akong premier answer, creation. Yes, Yeah. Pastor. Nga ang creation is a very strong proof to prove that there is God, that there is designer sa aton nga nakita kan. Yes, ma'am. About beauty and holiness. Anong imo mahambal dire? Sa Monday naton nga pagtuon, the beauty of holiness. Makita naton nga even God is a fan of beauty. Yeah. Gusto niya gid beautiful na Yes. good. Good. Na siya. Tapos pleasing daw. Amo na Yeah. di ba pastor kay Yeah. sa pag-ubra niya gani sang kalibutan hambal niya nga I see that my creation is very, Very good. good. So beautiful gid siya Beautiful. pastor. So tapos ang sa quote naton diri sa kalibutan damo man ginihambal nga ang beauty ko no depende lang sa Sir Clint kag pastor sa mata sang galantaw. Yeah. Either ang isa ka butang beautiful sa imo, sa akon hindi. Hindi. So depende, di ba? Pero makita naton nga even sa sina nga punto, makita naton ang beauty. Pero ang pamangkot sinon ang naghimo sa aton mata nga nakita sang beauty. Yes, So and balik lang tigyapon sa Ginoo, pastor. And that's correct. Kag nobody can question the artwork of God. Yes. Nga bisan sometimes we believe on the idea that beauty is just in the beholder's Yes. eyes. Oo. Pero despite sa imong ginambal kay na ang isa ka beautiful might not be beautiful, Beautiful, sa akon. yes. But with God, nobody can question God because Yes. God is really a God of beauty. Yes, Sir Clint. With regards naman sa music, Yes, go ahead. Kanabi sila, Sir Clint. Oh. wala bisang balang written gid nga notation sang say for example ang original gid nga music which was sung in Eden. Mm. Pero there was one sa kay Ellen White nga when she had a vision about heaven Mm. nga nabatian niya ang music sa heaven. Wow. And like it was sang after niya nabatian after sang vision nagbalik siya sa earth. Ang best daw nga music sa earth is nothing daw nothing Compare. compared sa Mm. music sa heaven. Sa So heaven. we hope to to see nga maka-witness man ta sa Yes. music nga And sa heaven yun. Ya kanami sina nga punto, Sir Clint, nga wala lang kumalingking ang aton nga music dire compare sa music. Bisan si John the Revelator, kundi gindalaman siya sa langit iyang espiritu. Kag dito sa langit nakita yatong 24 elders the angelic host nga kanta sa hallelujah sa tubangan sa Ginoo. Nan ang worship ya ang kanta bahin ginaya sang worship ya ho na I hope nga one day we can experience but at least we are trying our best here
nga bisan tuod nga bisan wala lang kumalingking but yet there is still beauty. Yes. No, sa imo nga kanta sa atong ginakanta may ma-appreciate kita labi na gid kon nami magdala ang Yes. kanta kag kanami sa iya nga kanta daw gina-uplift man kita sa kon. And that's the idea of beauty. Oo, na and art. Yes. Yes, may dugang pa ka. Tapos, Ma'am Giselle. pastor, ang wala tagin bisan nakasala ang tao, wala tagin pabayaan sa Ginoo para makita ginaton ang beauty sang holiness niya sa mga kanta man naton, sa mga arts man naton. Gipadala niya ang isa ka tawo si aton nga propeta nga si Ellen G. White. Yes. Ginkatagaan niya gid ta sang kung ano gid dapat ang music nga atong kung ano gid dapat ang aton nga obrahon kay para makita gid nga may holiness ang beauty. Amen. Ho. Kag kanami gid ya, ma'am ang music naga-enhance Yes, ang pastor, pagkabalaan. amo gid siya. Oh, ang amo na siya, that's why gani sa amon sa theology kun igatudlo kami sang mga manog pastor na. And we always emphasize nga ang music is part of worship already. Yes. That's why ang dira sa tunga nga maga-lead out sang kanta should be do may charisma bala Yes. to add enhance the spirit of worship. Yes. Hindi kay nagakanta do matulog ka da sa opening song pa lang do matulog ka na. Oh, kinahanglan nga ang aton chorister, ang aton nga song leader must have the charisma and of course the beauty and art of how to entice and how sa pagdasig sa mga Yes, kauturan to start the worship right because of music nga Yes, atong Pastor. introduce. And then ma'am, tagaan may gamay pagid nga pinaagi sina makabatyag kita sang pagkabala. Yes, pastor. Yes. Amo gid na siya Pagkabalaan. ang And then aside sa music nga may art, may beauty, kinanglan nga ang music naton may art and beauty. And then ang set of saya ang mga rules nga atong Yes, Pastor. follow ang nami ang opening prayer, nami ang pagbasa sang Bible, nami ang pagwali, and that's it. And then we will go home satisfied. Yes, Ari kita siya. Expert in error. Ano ni ma'am ang imo na talupang dandere? Ano, pastor? Before ko nabasa tanan, sa title pa nga daan, may quote nga nagsulod sa ako nga Yes. utok, pastor, Okay, go nga, ahead. ara ba lang, hindi verbatim, pastor ha, pero ara ba lang, it doesn't mean nga kung makita naton sa majority, ang ila ginabelieve, ang ila ginahimo, insakto Sakto na. na sila. Oh, kay may mga butang nga, abi naton, okay ni, kay kalamitan tanan trending ni or amo ni ang ginahimo Amo ni, sang siguro okay man ni kay amo man na pero hindi gali kay naging kung kisa ang iban nga mga tao mahimo na o even kita gani kung kisa mahimo ta expert sa hindi amo so mo na siya experts of error Errors. dito naman ta sa sciences, pastor. Yes, go ahead na. Makita naton nga in the world view sang science, ginatawag naton gani nga false science. Kaya di ba, pastor, kung science tani ga support gid, di ba, Yeah. arts and sciences dapat ma-support gina siya sa creatorship sang Ginoo. Tika ang iban tungod sa ilang nga pagkuan nga ang science dapat makita. Kaya amo na guys, science is a large body of knowledge nga ginabasihan gid ang truth. Ang truth bisa science, pastor, no? Nga kailangan makita, matouch, Yeah. sa senses gid. Yeah. Hindi sila magpati Ma-proven sa yes, test tube. Oo. I will just believe if I can see that Yeah. or may evidence gid. Yeah. Ti kay spiritual things are spiritually discerned, di ba, pastor? Ti ang matabo kay amo naman ang ilang nga nasugdan sang una nga panahon kundi nag-abot gyapon subong Yeah. amo ni gyapon ginaano bisan sa mga books ta sa evolution Yes. pwede na siyang halin Yeah. mapasugot lang batang halin lang kita sa Yeah. mga And that's amo. correct. Pastor, di ba, Sir Yeah. Clint? So, Yeah. mo na siya nga, sa kadamuan, damo ang gakuan, expert gid sila, pastor. Di ba, knowledgeable gid sila, pastor. Grabe, mga equipments, mga knowledge, pila gid siguro kalibro ang ilangan na ano. Pero, sala. Sala. So, mo na siya, pastor. So that's nga why mga nga they are called experts in errors. Oh, they are false teachers. Yes, Kaya mo na Pastor. ginahambal ni Apostle Paul. Oh, nga let's be vigilant of these false teachings even though they are coming from the mouth of expert, they are Yes. coming from the mouth of philosopher nga ginaribir, ginatahod sang kalibutan. Yet
They are not gods. No, they are just human beings just like. Yes, Sir Clint, may ara pa kay kadugang. Ang miyara ko ning nakita ko bala nga testimony ni Walter White. Yes, yes. Si Walter White, isa ni siya ka evolutionist gid Mm. nga professor sa Germany. Yep. And then ang iya testimony, ang iyang conversion story kung how he became from he moved from evolutionist to a creationist. Yeah. So meron na siya mga testimonies ko na sa iya class nga he will prove lang gid nga to the extent nga ginapakahoy-an niya yung mga estudyante nga creationist Mm. kay i-prove niya gid sa iya nga nga sala Sala sila. sila. Pero Ang creation sala. oo. Nga wala proof, hindi ma-prove. Oh, Wala ebidensya. Wala ebidensya. Pero at the end sang iya nga pagka-lecturer, doon na realize niya kay mera to siya part sa iya nga life nga iya turning point Mm. nga do ang iya nga bata gaka-possess na so do hindi na bala ma-explain sa science. Science nga. No, Okay. that's correct. Demon possession naman. So Yes. ang scientific explanation. So Yeah. doon mo na naging turning point niya tas later naging creationist siya, naging Adventist. Yes, because in the end of the day, Ginoo lang gyapon ka Yes, tuwanta. ang magkita, Pastor. Bisan ano naton ka maneuver, ano Liso-liso. naton nga liso-liso, at the end of the day, Ginoo lang gyapon ang aton kadtuan. Ginoo lang sa aton helplessness ang makatabang. Amo nang nasiling in man's extremities is God's opportunities. Yes. Nga bisan ano naton nga buhaton, Ginoo lang gigyapon ang aton balikan. Pasundayag ta sa aton kaalam sa atong power, ma'am. Nga daw hindi na kita kinalan sa Ginoo kay may kwarta pa kita, may kaon pa kita, may strength pa kita. Pag wala Pero kung ng wala tanan. na ang tanan, Wala na, pag COVID na ang tanan, Masampit na sa Ginoo, sampit Pastor. sa Ginoo. Kag ang isa pa gid recent Clint and Ma'am Giselle is that ang advice like halin sa aton nga leksyon, we have to choose righteousness. Okay, si Paul nag-advise sa aton nga we have to pursue righteousness aton gid Panginoon patinghuaan ang pagkamatarong, ang godliness, ang faithfulness, love, endurance, and of course ang gentleness. Okay. Ari kita sa aton nga Wednesday, foolishness and wisdom. Ma'am Giselle, ikaw gyapon akong paunahon. Connected siya sa expert sa ano Pastor sa Tuesday Yes, experts yes, in error sa kalibutan, di ba, hambal man ni King Solomon sa iyang mga proverbs nga ang tao nga hindi mag-recognize nga may Ginoo, foolish na siya. Yeah. Hindi na sa aton ha. Kung do kasakit man, Marami, ma'am, oo. tuod gina siya because the Bible is telling us nga foolish gina siya nga tao nga mag-confident ba lang, wala Ginoo. Wala gid Ginoo. Pero eventually, bisan sa diin ka magtulok sa kalibutan, ara gid ang Ginoo. Yeah. Okay, so sa wisdom man, Pastor, di ba? God is the beginning and the source of Yeah, wisdom. Wisdom is different from knowledge kasi kung knowledge man daw ano lang siya daw maka-understand ka lang sa Yeah. mga patang, pero wisdom is the application sang sinangan ano nga practical Kanang nga application sa sinangan ano. So knowledgeable ka pero wala ta kabalo, wala ka gali Yeah. wisdom. You don't have wisdom. Yes, so amo na siya nga wala naghambal nga knowledge is from the Lord. Ang butanggid wisdom is from the Lord. Yeah. So lain ang wisdom diri sa kalibutan, lain man ang sa Yes. Ginoo. Oo. And then, ining wisdom ba lang a word, ma'am? Kung isa ka budlay man i-define. Yes. Kay kadama, kadalom. Kadamo. And then, in the end, dito lang gyapon ng punto Yes. sa Ginoo. Nga amo naghatag sa aton sang kaalam. Ang wisdom sa ilonggo kaalam. Pero, hindi gina-exact Yes. nga 100% sa Cebuano maupod bon kaalam. pero dili gina sa exact nga meaning o kon equivalent sang word nga Yung wisdom sa English. Yes, sir. Oo. Sa music naman, mera man actually writing si Ellen White. Actually bisan subong makita taman nga labi na sa mga youth, no, sa mga teens nga ang ila bala hilig sa music hindi siya Hindi na incline inclined bala sa aton nga Hindi belief. fit man sa Yes. aton nga standard kag sa standard sang Ginoo. Go ahead, sir. Yeah. Kay do ma-pressure man sila guro sa ilang mga upod sa for example sa mga classmates, trending. trending. Social media. So ang term ni Ellen White is they are Lord ba? Kay one more thing man kasi amo na ang permi ginahambal sa amon no, sa department, sa music department nga
Satan is the master musician sa Yeah. heaven. Expert okay, siya, siya na. di ba, Si Lucifer, Pastor? siya na tong choir director. Apat ginaguro yung boses, guro, di Yeah, ba? kakanta siya apat ka boses at the same time. Yes, yes, go ahead, sir. So, that being said, ano na siya ng master niya gid ang music. Mm. So, paano mag-lure sa mga youth especially. Actually, bisan hindi ang iba hindi youth, pero ang ano niya bala, ang grip niya sa music is expert siya dra ang mga Yeah. PhD niya sa music lang damo. Sobra pa gid may postgraduate pa gid siguro. Yes, so kag sa imong word kay na lure. Okay, sa Cebuano Na dani. nasidus na dani. Nagabuyok, nagabutong sa mga batanon. And that's it because Satan knew the music of heaven. He was being a choir director there as Lucifer. Sa imo mang mabalki na apat ka voices ang iya makanta at the same time siya lang sa quartet siya. Oo. Na kabalugid siya. Kabalo man siya mag-manipulate nga pinaagi sa gamay lang ang mga manipulation maamatamat siya pagguwa ang mga batanon sa standard nga music nga acceptable sa heaven. Amat-amat lang. Ti mo na kung isa bala ma'am. Ti nga hindi mo na ipakantahon na kay may God man ni akon nga buok nga lyrics sa music. Oh, so it does not mean Sir Clint nga ang lyrics, ang wordings ang kanta my Lord, my God nga ina nga music. Iyan na sang Ginoo. Yes, go ahead. Sir. Actually, Pastor, may mga study man sina with regards sa music. Ang isa ka famous nga study is sa mice. So mayra ang mga mice nga exposed sa classical tapos sa rock. And then ang ilang ginabasihan sa ilang study, so ibutang nila sa maze tapos gina-check nila kung sino una makatapos sa ending. So una mga first weeks same lang ang classical and rock. Tapos mga later weeks ang classical na una na ang rock gakatalang pa. Kaduling-duling. So dala pala makita mo na nga may difference. Tapos end of the study pero hindi na siya related sa study, naging cannibalistic daw later ang mga na-expose gid sa rock music. So ang brain nila nga structure na. And that's it. Amo to ginambal mo kay na ma'am nga hindi porke nga trending ni siya damo ang nagkasunod sa ning acceptable ni sa society and that's correct. No. It is not. Mas maayo pa gani nga magtendog ka alone, okay? Yes. Oh. Amo nang siling sang Rotary, if others are wrong, you have to stand. I cannot Yes. exactly remember sang motto words, sang Rotary. Na, tiyan mo man na si Mrs. White. What we need today is men who will stand for the right to the heavens. Yes, may kadugang pa ka naman. Pastor, ano lang nga punto nga dapat kita as Christians gid pastor, dapat makabalo kita kung ano ang foolishness kagang ano ang Yes. wisdom. Hindi man ta kabalo sang wrong kung wala ta kabalo sang right. Yes. So dapat balik kita sa Biblia, balik kita sa writings Ellen White kag ang leading gid sa Holy Spirit sa Ginoo sa aton life para hindi ta mamamalin lang sa hindi amo nga mga pagtulunan. Yes, in kanami, ma'am. Wala na kita time, ma'am. Gamay na lang gid. Let's go to aton Thursday ng election. Ang sabat sang Ginoo sa kay Hope. May isa di ka quotation, ma'am. Can you explain about that one? Ini ang quotation na many teach that Okay, many teach that matter possesses vital power, that certain properties are imparted to matter and it is then left to act through its own inherent energy, and that the operations of nature are conducted in harmony with fixed laws. Tuod gini siya, pastor, nga sa law makita ginaton nga fixed daw may pattern gid amo man ginang punto sa Amo science gina may siya. pattern gid makita naton nga amo makabalutang amo ni siyang organism kay may pattern sila, Yes, amo yes. ni siya nga butang kay may pattern, even into the tiniest pastor ang atoms nga kita tanan we are built up of atoms man gid makita naton nga kung wala sang designer sini
Sino ni Yeah. ang nag-utos sa ila, palagpat lang sila, ano? Hindi, Yeah. di ba? Tapos may study na, pastor, nga, ang possibilities, ang sini nga mga buta nga in place, nga tsansa lang bala, kay amo man ang hambal nila nga, ay wala Ginoo, kay tsansa lang ni tanan, by chance lang ni. By chance Di lang. paano by chance lang ni gali? Sino ni ang nag-instruct sa ilang nga maghimo sila, may utok ni sila, Yeah. may ano na, so mabalik gid gihapon ta nga may supernatural Yes, being gid nga being, design gid Nag-design, ni nga amo ni sige. imo obrahon, amo na sa amo na siya, pastor. So amo ning natabo sa kay Job. Because ang word ba lang nga karma. Amo nang ila permigid gina-emphasize. Nga Job nag-amo ka na tungod kay naghimo ka sang amo ni. Oo. May amo Gigabaan gigabaan ka sang amo ni. Oo. But Job does not believe on that. Kay sila niya wala gid ko sa naramdaman nga nahimo nga malain. Why I have to suffer this one? Kag kanami sang istorya ni Job nga si Job nagapabilin gyapon nga siling niya indi ni amo Ginoo ang ginahambal nila sa ako na ila gina-inject sa akon nga pangunahuna indi ni amo because you are God. Nga indi ka na amo niya because you are a God who can change laws. Yes. Yeah, you are a God who can even inang contradict sa pattern, no? Yes, yes. Nan ti Ginoo gasalig ko sa imo, and that's the lesson that we can get. Wala na kita panahon, Sir Clint. I will ask your last word, Sir Clint. Actually, ang nagsulod sa akon samtang hambal sa mga about patterns is first of all ang death bala. Kaya 'di ba from the time of Lazarus na resurrect siya. Yep. That fact pa lang already broke the pattern The which pattern. science ang loss ng science cannot explain. Miracles. Yes, and kanami. Yes, Ma'am Giselle, Ang word last nga mo. na pastor nga hinumduman gid naton is in education ang gining punto ta, pastor, nga pag edukar naton gabalik gid kita sa redemption mo. Redemption. Bisan diin kita man sa arts man, sa sciences man, bisan sa Yes. theology man, dapat kita mabalik ta nga ang lost souls, ang lost image mabalik gid naton nga sa perfection nga sa Ginoo gid ta. Amen. Fitly spoken, man. Sir Clint, thank you, gid. Mga kauturan, aton dumdumon nga ang education gina-plaster ini sang Ginoo for us to be able to learn more so that magbalik kita sa aton original nga beauty, sa aton original nga art nga si Ma'am Giselle kinaghambal nga God is a God of beauty, God is a God of art. Nga gusto gid sang Ginoo nga mga matahom kita, mga gwapa kita, mga gwapo kita, ang aton lawas nami gid yang mga lawas because that's where we can say nga kanami sang Ginoo, no? Yes, because nakita iya ang katahom sa aton. I hope nga ina nga katahom mga kauturan mabalik ina sa aton, and that's the work of education. Mga kauturan, salamat. Wala ginamon siguro mahatag ang tanan, but I know nga si Ma'am Giselle, si Sir Clint, nakahatag kami sa inyo sang bird's eye view sang aton nga leksyon, if not the total picture. Ang Ginoo magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Ma'am Giselle sa pagduko sa aton mga ulo sa closing prayer. Okay, let us pray. Heavenly Father, indeed we are very blessed with your message. Help us, Lord, to be educated enough to hear and adhere to your words, that we will not be able to be marred with Satan's temptation and the foolishness of the world, but help us, Lord, to regain our image in the likeness of God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.